the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly the bye with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly the bye again and again with Cebu Pacific. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Las 6:09 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Lunes, Setyembre 22, 2025. Nagaulan sa syudad sang Iloilo. Yara sa 25 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Live mabatian kita sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Pasig, K5 News FM Sara sa Northern Iloilo, K3 FM Leganes, K3 FM Yagao kag K3 FM Kalinog. Makita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Sa karon nga aga, kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Ted Aujero Francia. Ang mga headline ginadulong sa kaalwan sang DTX 500. DTX 500 nagatap na sa diabetes, hypertension kag cancer. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidant. The story of the day. The story of the day. Hublag protesta kontra sa kinawatay sa gobyerno sa Metro Manila. Nangin magamo. Sa balita lokal, Presidente Marcos Jr. dapat unang nga mag-volunteer nga magpaidalom sa investigation kung seryoso ini nga tapnaon ang korupsyon sa gobyerno suno sa simbahan. Trillion pesos march sa syudad sang Iloilo matawhay suno sa PNP. Sa balita regional sa Capiz, korupsyon ontaton, patas kapag sulundan ipatuman singgitan sa mga naghublag protesta sa among probinsya. Sa Pampanga, jail facilities ginhalughog. Sa balita nasyonal, masobra 30 ka mga tao pilason sa makahas nga hublag protesta sa Ayala Bridge sa Manila kontra corruption. Presidente Marcos Jr. ginmando nga obuson kag pasabton ang tanan nga may kilabtanan sa kinawatay sa gobyerno.
Balita international media access sa Pentagon, limitahan suno sa US Defense Chief. Balita sa negosyo, rice importation ban, plano nga palawigon sang gobyerno. Sa hinampang sa pole vault, EJ Obiena daog sa World Pole Vault Challenge sa Makati. Balita entertainment, Jose Visceral ukon vice ganda, ginhangkat si Presidente Marcos Jr. nga ipapriso ang tanan nga kawatan sa gobyerno kung gusto nga makaangkon sang maayong legacy. Sa balitang extra special, sa lakyan nga nadula sang duha ka dekada, nakita pa ara malang gali sa ilang nga balay. Hindi goro matang nagapangita basi bla. Lasay stresen na sa aga. Malamig ang aga, Sir Dan Lapatha Calvo, Sir Alan Calvo, Ma'am Teddy Grace and Ma'am Celine Supi Calvo. Ma'am Celine, kumusta ikaw? Tumar na kamo daw kung magpangapena kamo sang DTX Coffee Mix. Sa manatrang kaso, kay nabasa sang ulan, magtumar na sang D3 Bio kag DTX 500. Las 6:14 sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Bisan maulan, subong adlaw, may libre nga consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, sa Pasig kag Kalinog, subong nga adlaw. Free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Manong Boy Berhamin, Sir Bebot Soloso Mambeti sa Dueñas, Reiki Armintia, Gemma Caluyo, pangapena DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Yes, isete ka mga tawo ang ginaresto kag pasakaan sang kaso matapos nagpanghaboy sang botelya kag bato sa mga pulis kay nagsunog sang trailer truck sa tunga sang protesta kontra corruption sa Mindiola, Manila kahapon September 21 suno sa Philippine National Police. Ang mga ginaresto yara karon sa custody sang Manila Police District o kon MPD. Ginpamilit sang PNP nga ginarespeto nila ang kinamatarong sang pagpabutsag sa mga pumuluyo apang nagapanawagan sa katawhayan kag paglikaw sa kalakasan. Ang hublag protesta gintambungan sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo pila ka mga personalidad gikan sa show business nga nagapanawagan agud pasabton ang mga korap nga mga opisyal sa gobyerno ilabi na sa mga may kaangtanan sa corruption sa flood control projects. Giniwat ang pagtipon sa Rizal Park o kon Luneta, Mindiola kag Edsa Shrine kadungan sa anibersaryo sang pagdeclare sang martial law sadtong panahon ni Anay Presidente Ferdinand Edrolin Marcos Sr. Las 6:10 na sa aga. Kung ikaw constipated, tumar na sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Kung nagakutoy-kutoy balayabo, song mo Ma'am Daisy Barceleno Ispulgar, dayan sa Manit, Pasay City, kay Ma'am Jennifer Abilia Kaoyonan, Sir Nonito Sumbong, Sir George Sucampo, tumarnas ang Klinika Spore Biotics. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Ang balita lokal ginatulong sang D3 Bio kag Mighty C. Dapat mauna nga mag-volunteer agud magpaidalom sa investigation si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung seryoso ini nga tapnaon ang korupsyon sa gobyerno. Ini ang pahayag ni Monsignor Marco Sulayaw sa giniwat ka trilyon peso march kontra korupsyon kahapon Domingo September 21 diri sa syudad sang Iloilo. Suno kay Sulayaw nga hindi malipod sa publiko nga mismo ang pamilya sang presidente ang madamo sang kinawatan kabangdanan sang pagpalaya sa ila sa poder sadtong 1986 EDSA People Power Revolution. Dugang pa ni Sulayaw nga hindi na magwantahan ang nagakatabo nga korupsyon sa gobyerno hindi lamang sa DPWH kundi subungwan sa iban nga mga ahensya. Si Monsignor Marco Sulayaw. Kanya mo panawagan kung seryoso sa President BBM dapat ang iya kaugalingon na muunaya nga i-volunteer for investigation mangod before pa man sana pungko bilang presidente lapnago na kabala nato no kung anong background ni BBM ang iya pamilya among numero 1 ang may pinakamadamo kinawatan sa pugso Pilipinas nga among rason sa pagpalaya sa ila sa Pilipinas. Las 6:17 sa aga, Philippine Standard Time.
Antes sa iban nga mga balita lokal, yari ang mga banwa sa probinsya sang Iloilo nga nagsuspend sang klase subong adlaw bangod sang Super Typhoon Nando. Atensyon ha, yari ang mga banwa nga nagsuspend as of this broadcast time. Wala sang klase sa Oton, Iloilo, Leon, Leganes, Tubungan, Tigbawan, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Hordan, Guimaras, Gabatuan, kag Mina. So far, amo palang ini nga mga lugar ang nag-declare nga wala sang klase subong adlaw. Suspended ng klase. Oton, Leon, Leganes, Tubungan, Tigbawan, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Hordan, Guimaras, Mina, kag Kabatuan. Sa mga LGU, local government units, feel free nga mag-contact there sa K5 News FM kay aton lawagon ini para sa benepisyo sang publiko. Las 6:10 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bayo. Sa iban pa nga balita lokal, shame on you! Ini ang pahayag ni Dr. Christine Treñas, convener sang Kahublagan kontra Korupsyon sa mga korap ng opisyal sang gobyerno. Ini kadungan sa ginhiwat ka trillion peso march sa siyudad sang Iloilo kahapon angot sa nationwide protesta kontra korupsyon. Suno kay Dr. Treñas nga nangin normal na lamang sa gobyerno ang korupsyon, hindi lamang sa Department of Public Works and Highways sa DPWH kundi sa iban pa nga agencies sang gobyerno. Kinatagan niya sang pagtamod nga dismayado siya sa nagakatabo nga kinawatay sa gobyerno, hindi lamang para sa iya kaugalingon kundi labi na sa mga ulihing tubo nga affected sang sistema sa gobyerno. Inpahayag pa sang doktor nga nanging kabahin na siya sa mga hublag protesta kontra korupsyon humalin sa EDSA 1, EDSA 2 kag kahapon padayon siya nga nagapakigbato kasubong sang paghulag bilang pagkabalaka sa kabansang banwa nga ginakawat lamang sang mga korap ng mga opisyal sa gobyerno. Si Dr. Christine Treñas. Shame on you. Dapat sila mahuya. Dapat gid lang mahuya. Kung ay sila huya, ang akon lang no, kung ginaobra nila, ginaobra, hindi sila kadumdum sa Ginoo. Pero kung nadakpa na sila gani, makot sila sa Bible, they are hypocrites. Las 6:20 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Sa imo nga pagmamahaw do karon nga aga, Sir Bong Iskosyo dyan sa Agbao Bingawan, Sir Rodin Cardinal kay Sir Arturo Lilia, magpangape, DTX Coffee Mix. Trillion pesos march sa siyudad sang Iloilo, matawhay suno sa PNP. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5 nangin matawhay ang ginpatigayon nga rally kontraya sa korupsyon diri sa syudad sa Iloilo. Ini ang base man sa nangin assessment sang Iloilo City Police Office o kon ICPO. Wala sa may na record nga insidente angod sa rally ang kapulisan. Base sa data, kapin 3,000 ka individual ang nagpasakop sa rally kontra sa korupsyon sa day nag-foot parade ang mga ini halin sa Haro Plaza padulong sa Iloilo Provincial Capital. Nagpasalamat naman si ICPO Director Colonel Kim Ligada sa tanan nga nag-operar agod nga mapabilin nga matawhay ang pagprotesta sa syudad sang Iloilo sa dinabatian ang tanan nga hibubunot sang publiko bangod sa korupsyon kag wala sa may napilasan nga kapulisan kag iban pa nga rallyista. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is 6:21 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Klinika D3 Bayo. Nagapanawagan ng mga official sang Pavia Local Government Unit nga tapuso na ang ungka kag aganan flyovers sa mga banwa. Suno kay Pavia Iloilo SB member kag ex-officio board member Joe John Paul Piñol, hindi sarado ang bakba sa mga opisyal sang banwa angot sa controversial nga aganan kag ungka flyover. Sa paylo sila ang nagapanawagan sang transparency, accountability kag konkreto nga timeline sa mga infrastructure projects. Dugang pa ni Piñol, luyag nila nga masabat kag masiguro ang safety sang mga motorista nga nagalabay sa among nga lugar. Madumduman nga nakabaton sang negatibo nga komento gikan sa mga pumuluyo ang banwa sa diin ginapahayag nga sarado ang bibig sa mga opisyal sa among nga banwa sa isyu kag natabunan lang sang isyu sa flood control projects ang kapalpakan sang ungka kag aganan flyovers. Las 6:22 sa aga, oras kinadulong sang DTX Premium Coffee, ang healthy nga kape mananam.
Pila na ka mga balay kag pamilya ang nagsailo sa iban nga lugar bangod sa pangpang sang suba sa barangay Talanghawan. Sa among nga lugar, suno kay Kagawad Randy Prado, umalin pa sang Bagyo Frank 2008. Nagakatipag ang duta sa liin 5 to 10 meters na ang kalaparon sang portion sang pangpangan na usmod. Angot sinin napalabot na nila ang problema sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sang Banwa. Kaya inahulat pa ang ila barangay sa ilang barangay ang budget agud nga maaksyonan ang problema. Si Kagawad Randy Prado. Ginapanugyang sa atong gobyerno nga tani masulbaran ni ang pagka-landslide sa suba kay halos mga pumuluyo na mundo ginatagam sila dalom lang tubig. Libre nga legal services gindalan sang Provincial Liga sa mga kabarangayan sa Banwa sang Alimudian. Yari ang report. Gindala sang Liga ng mga barangay kon LNB Iloilo Chapter ang legal services sa mga kabarangayan sa Alimudian, Iloilo. Inagin pangunahan ni Iloilo Provincial Liga President Amalia Victoria Dibuca bilang kabahin sang Barangay Aid on Wheels program nga iyaman ginumpisahan. Nakip sa mga volunteer lawyers ang mga abogado gikan sa Cartagena Law kag Antiquera Law firms nga malipayon gid nga nagpalabot sang ilabulig sa mga pumuluyo sang amo nga Banwa. Nagpasalamat naman si Dibuca kay Alimudian Mayor Ian Kenneth Alfeche kag Liga President Sebastian Salcedo sa mainit ka pagbaton kapag suporta sa amo nga programa. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 This news is brought to you by 6:25 sa aga oras kinadulong sang D3 Bayo. Na bato na sa mga delegates sang Western Visayas Regional Athletic Association meet kag palarong pamarsa 2024 kag 2025 ay ila incentive humalin sa Iloilo Provincial Government. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr. Inapasaligid nila nga suportado ang sports sa probinsya sang Iloilo. Ang sports ka education suno sa Governor ang duha ka components kun youth development ang istoryahan. Inapasalig sang gobernador nga sa masunod nga mga sporting events bugos ang suporta sang Iloilo Provincial Government. Sa dugang pa nga balita lokal, shame on you. Ini ang pahayag ni Dr. Christine. Ako lang. Las 6:26 na sa aga. Patay si Gloria Banya, 60 years old. Matapos nga dinalasa sang salakyan sa poblasyon Tigbawan, Iloilo. Sunod kay Police Captain Alfred Mansoy, Chief of Police ang Tigbawan Police Station, nagtabok sa karsada ang biktima nga may pwesto sa sulod sa merkado sang Tigbawan. Ang salakyan nga nakahit and run, nagpalagyo pero nakuhaan sang feature nga nagaduag pula padulong sa syudad sang Iloilo. Sa katapusan nga balita lokal, King of Estancia kag duha ka upod sini arestado sa drug bypass operation sa Banwa sang Concepcion. K5 Reggie Di Mayo sa report. Arestado ang 3 ka individual akip na ang ginakabig King of Estancia sa ginpatigayon nga bypass operation sa Iniche Village, Barangay Bakawan Sur, Concepcion, Iloilo, pasado las 4 sang hapon, Setyembre 21. Ginkilala ang mga nadakpan nga Sanday alias Budoy, 43 anyos, kag residente sang Barangay Bulakinia, Estancia, Iloilo, nga ginakabig high value individual o kun HBI, alias Kaisil, 25 anyos, kag isa ka babae
babae kag si alias Nico nga minor di edad kag residente sang Barangay Salvacion, Concepcion, Iloilo nga lunsay mga street level individual o kun SLI. Sa interview sang K5 News FM Sara kay Police Lieutenant Gabriel Helmer Manguera, ang Deputy Chief sang Provincial Drug Enforcement Unit o kun PDEO, ginpahayag sini nga nabaklan ang mga arestado sang ginapatian shabu sa balor nga 13,000 pesos. Dugang nga nakuha sa ila pag hinakop ang anom tanan kanatay sa shades sang suspected shabu sa diin naglabo tanan ang kabugaton sini sa masobra 730 gramos sang suspected shabu nga may standard drug price nga 4,964,000 pesos. Dugang pa ni Manguera nga halos isa na katuig ang ila monitoring sa kay alias Budoy nga ginakabig King of Estancia sa diin nagakuha sang supply sang droga sa syudad sang Iloilo. Mayara naman sang daan nga record si Budoy sa diin 3 na kabeses ini nakagwa sa prisuhan bangod sa kaso nga illegal nga droga. Samtang nangin madinalag-o naman ang operasyon sa pagpanguna ni Police Major Daji de Lima sang PDEO Team 3 upod ang Team 1 and 2 kag Provincial Intelligence Unit, Concepcion Municipal Police Station kag 2nd IP MEPC. Sa karon yara na sa kustodiya sang Concepcion Municipal Police Station ang mga arestado nga magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ini si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa Aga sa liwat yari ang mga lugar sa probinsya sang Iloilo, mga banwa nga nagsuspend sang klase sa mga adlaw bangod sang bagyo. Banwa sang Oton, Mina, Leganes, Leon, Tubungan, Tigbawan, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Hordan, Guimaras. So far, sa mga nagapamati kag nagapamangkot kon sa inyong mga lugar nga wala diri malawagan, buot silingon nga wala pa sang declaration ang inyong nga mayor or ang local government unit. Sa liwat, Oton, Leon, Leganes, Tubungan, Tigbawan, Saraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Cabatuan, Mina, kag Hordan, Guimaras. DTX 500. Sa balita regional, korupsyon untatan, patas nga pagsulundan ipatuman, singgitan sang mga grupo nga nagprotesta sa Capiz. Myla Fuentes sa report. Ang korupsyon o kung pagpangawat sa kaban, kaangay lamang sang balatian nga kanser, nga sa ulihi ang halintang. Matigdas kagin panawagan sang 5 ka mga grupo ang pag-untat sa korupsyon, pagpatuman sang patas nga pagsulundan sa gobyerno, kadugan sigin patigayon nga hublag protesta sa Rojas City, Capiz. Ang nasambit nga aktibidad ang gintampungan sang grupo nga mga Gabriela Capiz, Kabataan Party List, Pamalakaya Capiz, Bayan Capiz, kag Kadamay. Yan nga daw manukot ang mga pamuluyo sa grabe nga korupsyon sa atong gobyerno. Hindi lang yan inanatabo. Pila nakabagyo nga natabo, wala yung Japon action, may action man pero ginakawat. Presan ligad sa education, gikawat man to kag bali wala man ang issue, dagaagi lang bala. Kami maabot naman na issue, why naman Japon na masabat ang mga kapangawat sa atong gobyerno. Pero kani ang pamuluyo nga isa lang kamangga o ano lang na nakawat, dayon preso. Pero ini mga kawatan sa gobyerno why ginapreso. Inutuyo sini agud mapukaw ang nagakatulog kag kaangay pabungol-bungol nga ginahimo sang gobyerno kun sa diin ginausar ang kwarta nga nagikan sa gaban sang publiko. Naibaluan nga sunod sa mga grupo, madugay na nila nga ginasinggitan ang maayo nga pagdumala sa mga ginileher nga lider sang pungsod, apang pila na ka mga administrasyon ang nagpungko wala sa gihapon sang may nagbago. Nagtakop ang hublag protesta pinaagi sa prayer rally kun sa diin kaungdan sini ang panawagan kag paglaom nga kuntani hatagan sang labing importansya ang mga kubos kag nagakinahanglan sang bulig. Ini si K5 Myla Vasquez Fuentes para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. Sa Antique, Barangay Tanod sa San Remigio, ginlabo. Suspect nagbato sa pulis na tiruhan. K5 Jimmy Gregorio sa report.
Pilas sa natuong nga ulo kag liog ang naangkon kang isa ra ka barangay tanod matapos nga nalubuan kang isa ra ka lalaki ginabanta alas 7:30 kagabi sa September 20, 2025 sa barangay Poblasyon sa Banwa kang San Domingo. Ang suspect natiruhan ka mga nagresponde nga mga kapulisan. Ginkilalang biktima kay Eleuterio Berto, 52 anyos, sa Sangka Barangay Tanod, samtang ginkilala naman ang suspect kay George Cloud, mangunguma kag lunsay mga residente man kang Barangay Poblasyon, San Remeo, Antique. Sa interview kang K5 News FM kay Police Staff Sergeant Sean Ardania, ang investigador kang San Remeo Municipal Police Station, naging pahayag nga pauli rin ng biktima halin sa isa ra ka okasyon kang ginlabatan kang ginaaligar-lingin nga suspect. Kag sa wala tiduro nga rason, anadya nga ginlabo sa natuo nga ulo kag sa liig. Gilayo naman nga gindara sa San Remeo Polyclinic ang biktima para madapatan kang nagakaigo nga pagbulong. Nagagwa sa investigasyon kang San Remeo MPS nga natalangan kang suspect ang biktima bangod ginapahayag nga may nakaalitan dya nga si alias Nipion. Nagagwa dugang sa pagpangusisa kang San Remeo MPS nga nakaagi preso ron man ang suspect kag ginapahayag nga may diferensya sa paminsaron. Sa ginpatigayon nga hot pursuit operation kang mga kapulisan anda na abutan ng suspect sa andang balay kag sa pagnegosyar para mag-surrender liwat dya nga nag-amok kag ginlabo ang anang bugto apang maswerte nga nakalikaw. Matapos kadya liwat na nga ginlagas ang darwa ka pulis kag ginlabo apang nakalikaw ang sara samtang naigo naman sa nawalang atudlo ang isa ra pagid ka pulis. Pangod kadya napiritan ang sangka pulis nga tiruhon ang suspect rason nga naigo sa ana nawala nga batiis kag buli. Sa tilad parehas nga gin-forward sa Angel Salazar Memorial General Hospital ang biktima kag suspect para sa dugang nga pagbulong samtang magapangatubang naman kang kasong attempted homicide, direct assault ang sospetsado. Para sa K5 Digital News, K5 Gino Gregorio, para sa kampiyon ng mga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Antique, ang kampiyon ng stasyon, K5 News FM. X500. Las 6:34 sa aga, jail facilities sa Pampanga. Liwat nga ginhalughog. Roel Tarayaw sa report. Walang nakapapasok na illegal na droga at anumang uri ng kontrabando sa loob ng piitan. Muling ginalugad at naglunsad ng sorpresang drug test sa mga person deprived of liberty ang Bureau of Jail Management and Penology at Philippine Drug Enforcement Agency sa jail facilities sa Angeles City District Jail sa Angeles City, Pampanga. Katuwang ang PIDEA K9 unit alinsunod sa programang Operation Greyhound ng BJMP. Ginalugad ng mga otoridad ang piitan sa mga posibleng pagtaguan ng illegal na droga at iba pang kontrabando. Kalinsabay nito, isinailalim sa sorpresang drug test ang male at female PDL. Kasama na dito ang mga BJMP personnel. Sa nasabing operasyon, nagnegatibo sa presensya ng illegal na droga, paraphernalia at anumang uri ng kontrabando ang nasabing piitan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Pero Francia, kag Alex Escalante. Las 6:35 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Masobra sa 30 ka matawo ang napilasan matapos manggamo ang pila ka mga nakamaskara nga mga rallyista sa Ayala Bridge sa Manila kahapon Domingo sang hapon. Maglos ni nagtuyo pa nga labuton sa mga rallyista ang Mediola Bridge malapit sa Malacañang sa magsugod ang kinaggamo. Nagumpisa ang tension sang ginsindutan sa pila ka mga lalaki ang ruweda sa isa ka container van nga nagaserbi nga barikada sa mga pulis. Nagaboy man ang mainisang botelya, bato kag pintura kabangdanan nga naggamit sang riot shield ang mga pulis. Alas 4 sang hapon nabungkag ang barikada kag nakatabok ang mga rallyista sa Ligarda Street padulong sa Mendiola Bridge. Naguba man ang windshield sang isa ka payloader malapit sa isa ka universidad kay isa ka motorsiklo ang ginsunog sang mga rallyista.
Nagluntad man ang mabaskog nga paglupok nga wala natumod kundi naghalin kag pila ka mga pulis ang nabasyan sang mga mabaho nga chemical substance nga wala maibaluan kundi man naghalin. Kaangot sini duha ka lalaki ang naaresto samtang masobra sa napulo ka mga nakaitom nga mga reliyesta ang ginpapa kag ginbantayan sa mga pulis. Gilayon naman nga napalong sa mga bombero ang kalayo. Pagkatapos nagpuas ang rally, gilayon naman nga ginpatinloan ni Mayor Isko Moreno ang Ayala Bridge, lakip na ang liwasang Bonifacio. Sa dugang pa nga balita national, ubuson kag pasabton ang tanan nga may kahilabtanan sa korupsyon sa pungsod. Ining mando ni President Ferdinand Marcos Jr. suno sa Department of Public Works and Highways kon DPWH Secretary Vince Dizon sa tungasang malapnagon nga hublag protesta sa Esther Shrine kag Luneta kahapon nga adlaw. Nag-ugat ang mga protesta sa issue sang maanomalya kag substandard nga flood control projects nga ginakaulamiran sang pila ka mga korap nga DPWH officials, mga kontraktor kag mismo mga mamalidha. Suno kay Dizon nga hindi maguntat ang ehensya tubtob hindi matuman ang direktiba sang presidente batok sa kagarukan angot sa mga flood control projects. Ginpahig ni Dizon nga gilayon nga naghulag ang DPWH santo sa mando sang presidente kung sa diin nagpasaka inisang 3 ka kaso sa ombudsman, 26 ka individual ang nakasuhan, 3 ka opisyal ang na-dismiss, samtang just 7 pa ang gin-suspend kag natalana nga makakasa serbisyo sa mga masunod nga adlaw. Las 6:38 sa aga, oras kinatulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Nagpasa na sang computer, mga dokumento kag iban pa nga ebidensya si Anay Bulacan Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez agud pamatud-an ang ginapahayag pagkaulamid sa pila ka mamalidha sa anomalya sa flood control projects. Inagin pahayag ni Senador Panfilo Morena Lacson, chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Madumduman nga si Hernandez nga nahunong sa Senado ang temporaryo nga ginpagwa sang Sabado agud kuhaon ang mga ebidensya nga nakaselyo na karon samtang ginahulat pa ang formal nga pagpangusisa. Una na nga giningadlan ni Hernandez sanday Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva kag alay Caloocan Representative Mitch Kahayon Uy bilang nakabinipisyo sa kickback kag ginpanginwala naman sang 3 ka mga official. Sa katapusan nga balita national, gindeklara sang Malacañang nga half-day ang sulod sa mga opisina sa gobyerno subong adlaw Lunes, Setyembre 22. Ini bilang selebrasyon sang 33rd Family Week kag ang Kainang Pamilya Mahalaga Day. Base sa Memorandum Circular No. 96 nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Pagasuspenderon ang opisina launa sang hapon sa Executive Branch Office kag mga departamento. Samtang ang mga ahensya nga may kahilabtanan sa pagdulong sang basic kag health services, pagpanghanda sa pagresponde sa kalamidad ang padayon lang ang operasyon. Ginahayluman ang suspension sang trabaho sa iban pa nga mga sanga sang gobyerno, independent commission kag ang mga pribado nga sektor para mahatagan sang kahigaynan ang paghiwat sang National Family Week. Las 6:40 sa aga, oras kinatulong sang Klinika Spore Biotics. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginatulong sang Klinika Spore Biotics D3 Bio kag DTX 500. Sa Amerika, limitahan na sang Pentagon ang hulag sa mga journalist sa sulod sang ila opisina, ilabi na sa secured facilities. Ini matapos ng report nga sunod-sunod ang pagwa sang leak informations sa social media post. Ginpahayag ni US Defense Secretary Pete Hegseth nga hindi na nila pagpasugdan nga makaangkon sang access ang mga journalist ilabi na sa ila secured facilities. Ginpahanumdom sang Pentagon sa mga journalist nga kinahanglan nila nga magsunod sa mga pagsulundan sa ila opisina ilabi na sa pagwa sa mga hindi authorized nga information. Sa piyak sa mga ginapatuman nga bago nga restrictions, magapabili naman ang Department of War nga committed sa transparency agud mapabilin ang pagsalig sang publiko apang kinahanglan na ang mga information nga igapagwa sa publiko ang opisyal nga
authorized. Sa katapusan nga balita international sa Northern Europe, ginbuyagyag sang pungsod Estonia nga mayara sang 3 ka Russian fighter jets ang nag-agi sa ilang airspace. Suno kay Estonian Foreign Minister Margus Tshakna nga ang 3 ka Russian fighter jets ang nagsulod sa ila airspace sa Gulf of Finland nga wala sang pahibalo. Bango diri ila ginpatawag ang in-charge o con-charge the affairs ng Russia agod nga patagon sa amo nga insidente. Ini ang ika-4 na kabeses nga ginlapas ng Russia ang airspace sang amo nga pungsod. Las 6:42 sa aga subong adlaw Lunes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Las 8 sa aga, tubtob las 5 sa hapon. Sa kilid din sang Robinson's Place, Haro, kag sang St. Robert's School. May free consultation man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay City Branch. Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasay City. Ikaw nga taga Pasay sa 51 ka barangay, taga Dueñas, taga Dingle, San Enrique, San Rafael, Banate, Dumaro, Capiz, Tumalag, Kalinog area, tingaliti kay free consultation. Sa mga late tuner, suspended ang klase sa mga LGU, local government units nga aton nawagon ha. Ang hindi naton malawag but silingon nga wala pa sang announcement. Subong aga, suspended ang klase, Dueñas. Latest nga nagsulod nga information, Dueñas. Wala sang klase, dayan sa Dueñas. All levels. Wais ang klase sa Mina, Iloilo, Cabatuan, Hordan, Guimaras, Maasin, Kalinog, Potota, Naniway, Zaraga, Tigbawan, Tubungan, Leganes, Leon, kag Oton. Las 6:43 na sa aga, Sir Darrell Parcon Fuertes sa Duran, Dumalag, Capiz. Good morning, sir. Sir Benny Hermano, Sir Tabsky Havillana Diaz sa Pasay. Ken Shine Yorka, kay mga tricycle drivers sa Balantang Haro, tumara ka mo D3 Bayo ha. Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA. Kag mga field cab driver sa Dumangas, mga van nagabiyahe. Kay Sir Boying Dilasan. Sir Boying Dilasan, sang field cab Dumangas, good morning sir. Ay Bulay Maray sa Sitio Miokboy, Barangay Cagay, Leon, Iloilo. Halig ka mo dari message sa aton hasta karon sa Foro de los Pueblos ha. Kumusta dira sa inyong lugar, siging ulan. Ma'am Sally Solidor, kay Ma'am Jean Galvez sa Bangga Panot sa San Juan Molo, Sir Liam Will Zapanta, and Ma'am Gingging Mayordoma, good morning. Pastor Rodney Ciudad, Reiki Armintia, Sir Rick Mapa, Ma'am Mayet Sapio, Ma'am Beth Idarlilia, Prince Itoriaga, Aldrin Berey, RV Chris Caceres, Sir RV Chris Caceres sa Tubungan, Iloilo, Ma'am Alona Chavez Dakiwag. Good morning also kay Ma'am Regeline Hener Dinoman, kay Ma'am Alona Chavez Dakiwag, Sir Jack Mateo, Ma'am Bebeng Mateo, kay Ma'am Dorothy Bacalangco, Ma'am Dorothy Bacalangco and Ma'am Marlene Intigera, tumara ka mo D3 Bayo ha. Wala inisang side effect. Ma'am Laura sa Magaysay, kag mga himata niya sa Pulao Dumangas, mga pakaisa niya. Sanday Ma'am Elena Guelos, Ma'am Loretta Lasquite, and Ma'am Isabel Istemera. Tumara ka mo dira sang D3 Bayo ha. Blessed morning also kay Congressman Pablo Bebot Nava, Bishop Don Donguines, Mami Cheng Alba Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Sir John Lee Sarabia, I see! Irvin and Ma'am Irene Sarabia, Ma'am Zane Carabulido Pagayon, Sir Rami Paklehan, Ma'am Lady Bell Leisa Caspe, and Pastor Adiel Caspe, Pastor Bobby Iriman. Pangapena ka mo, DTX Coffee Mix. Kaya Israel, hindi nga Israel, Tagua de la Cruz, kag Ain Rizal Katahom de la Cruz, Ma'am Lori Abadonyo de la Cruz sa Dumangas, kay Ma'am Jesusa Ralios, Ma'am Jesusa Ralios sa Housing Project sa Bacay, Dumangas, Michael Blase Celis, Roden Cardinal, Bong Iscoso, Sir Gino sa Magaysay. Ari ang latest nga mga cancellation of classes or suspensions ng klase ha. Thank you K5 Aling. Wais ang klase, Badyangan, Banate, Barotac Nuevo, Concepcion, Gimbal, Igbaras, New Lucena, San Enrique, San Joaquin, San Miguel, kag Iloilo City. Iloilo City, magulang nagsulod, wala sang klase. Wala sang klase bangod sang Bagyo Nando.
So all in all, 24 LGUs na ang nagpahibalo sang suspension sang klase subong adlaw Lunes. Oton, Leon, Liganes, Tubungan, Tigbawan, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Hordan, Guimaras, Cabatuan, Iloilo, Mina, Padyangan, Barotac Nuevo, Banate, Concepcion, Gimbal, Igbaras, New Lucena, San Enrique, San Joaquin, San Miguel kag Iloilo City. Wala sang klase. Suspended ang klase subong nga adlaw. Michael Etsalar, good morning. Kay Bongbong Peculo, Gemma Crisalis Sumido, kay Ma'am Anali Gardose, Sir Eric Gallego, mga peka mo ha, DTX Coffee Mix, Sir Eric Gallego, sa San Juan Molo, Benji Asturias, thank you ha, Ma'am Remia Panes, Winifreda Sarmiento, Ma'am Betty Soloso, and Sir Bebot, Gerald Burgos Tanangonan, Jelonel Glory sa Agkokok Tapas Kapis, amini kay Malamig ang Aga, Sir Dan Calvo, Ma'am Celine, mga peka mo, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Iga-recommend ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga palawigon ng rice importation moratorium sang tubtob 15 kadlaw. Ginpahayag sang Tiglikom nga nakaangkon sang maayo nga epekto ang ginpatuman nga ban nga nagsugod sang unang adlaw sang Setyembre. Humalin sa nagligad nga sinimana, nagsaka ang presyo sang farm gate prices sang humay. Kung saliin sa Mindanao, lamang mayara sang 17 pesos kada kilo, halin sa anay 8 pesos, tubtob 10 pesos ang kada kilo sang humay. Sa reference rate, 186 pesos and 45 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar. 148 pesos and 10 centavos ang Omani Rial. 80 pesos and 32 centavos ang Jordanian dinar. 76 pesos and 72 centavos ang British pound. 64 centavos ang Lebanese pound. 57 pesos and 5 centavos ang United States dollar. 38 centavos ang Japanese yen. 77 pesos and 37 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 33 centavos ang Swiss 7 pesos and 33 centavos ang Hong Kong dollar. 72 pesos and 8 centavos ang Swiss franc. 41 pesos and 35 centavos ang Canadian dollar. 44 pesos and 50 centavos ang Singaporean dollar. 37 pesos and 72 centavos ang Australian dollar. 151 pesos and 32 centavos ang Bahraini dinar. 15 pesos and 21 centavos ang Saudi Riyal. 44 pesos and 33 centavos ang Brunei Dollar. 35 centavos ang Indonesian Rupiah. 1 peso and 78 centavos ang Thai Baht. 15 pesos and 53 centavos ang United Arab Emirates Dirham. 67 pesos and 25 centavos ang Euro. 41 centavos ang South Korean Won. 8 pesos and 2 centavos ang Chinese Yuan. 38 centavos ang Argentinian Peso. 10 pesos and 75 centavos ang Brazilian Real. 9 pesos and 1 centavo ang Denmark Kroner. 64 centavos ang Indian Rupee. 13 pesos and 60 centavos ang Malaysian Ringgit. 3 pesos and 10 centavos ang Mexican New Peso. 33 pesos and 54 centavos ang New Zealand Dollar. 5 pesos and 78 centavos ang Norwegian Kroner. 20 centavos ang Pakistani Rupee. 3 pesos and 28 centavos ang South African Rand. 6 pesos and 11 centavos ang Swedish Kroner. 44 centavos ang Syrian Pound. 1 peso and 89 centavos ang New Taiwan Dollar. Samtang 34 centavos ang Venezuelan Bolivar. Las 6:50 sa aga, subong adlaw, free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Marhibalo. Ma'am Marhibalo sa Wisconsin, USA. Good morning, ma'am. Kay Ma'am Leia Lara and Sir Igos Lara sa Lancaster, California, USA. Professor Luis Saldivar, Sir Jerwin Dongor. Kay Sir Eric Gallego sa San Juan Molo. Sa San Juan ini, San Juan nga Manila ini. Jean Ray Siman, Ma'am Mary Ricabar. Kay Sir Boying Dilasan. Kay Sir Edwin Desa. Mami Cheng Donggines, kumusta na day? Pangapinaki, ikaw na dra day.
6:51 sa aga. Sa ato nga balita sa hinampang ginkalipay sa mga supporters kag fans ang kadalagan ni EJ Obiana sa atletang Ayala World Pole Vault Challenge. Gaginhiwat sa Ayala Triangle Garden sa Makati City sa Domingo, Setyembre 21. Sa bihak sang malain nga panahon, nalampasan ni Obiana ang kataason nga 5.80 meter sa kapareho sang iyak pinakamaayo nga record subong nga season kaginlutos si Tribot Colette sang France pinaagi sa countback. Pareho nila nga nalistang 5.80 meters apang si Obiana ang nakakuha sang katalagan. Ini ang una nga international title ni Obiana sa kagalingon nga pungsod. Kung ginkutot ka sang sapat-sapat bala para nga hindi ma-irritate, pamanyos ka sang DTX Herbal Oil. Pili ka lang lavender or lemon scent. Kung magpamasahe ka bala kay 5 Alex, kay kapulaw ka kung gabi sa pag-burning the midnight candle mo, magpamanyos ka sang DTX Herbal Oil, lemon scent. Reiki Armentia, good morning. Jar Monte. Aring latest sa mga bago bugtawa, kagalay tuners ang K5 News FM. Suspended ang klase subong adlaw diri sa siyudad sang Iloilo. Suspended ang klase. Ang higher level niyang sa college depende niya sa suspension sa ginapagwa sang university presidents or administrators. Pero ang alin sa preschool as sa senior high school, Ma'am Edna Sahonia Canto Mayor, Ma'am Lou Jane Calumno kay Raj Monte, Reiki Armentia, Erix Gallego, depende ni sa alkalde. So sa siyudad sang Iloilo, Sir John Lee Sarabia, patulog aliwat si Nini Aisia. Wala klase sa siyudad sang Iloilo. Suspended ang klase subong adlaw sa Leon, sa Oton, Liganes, Tubungan, Tigbawan, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Dueñas, Maasin, Hordan, Guimaras, Cabatuan, Mina, Badiangan, Banate, Barotac Nuevo, Concepcion, Gimbal, Igbaras, New Lucena, San Joaquin, San Miguel, kag San Enrique, New Lucena. Wala klase ha, wala klase. Las 6:53. Ato na nga balita entertainment, ginahangkad sang komedyante kag TV host nga si Vice Ganda si President Ferdinand Marcos Jr. nga ipapreso ang tanan nga mga kawatan sa gobyerno. Ining mensahe ni Vice Ganda sa iya paghambal sa rally kontra korupsyon sa EDSA Shrine sang kahapon nga adlaw, Domingo. Sunod sa TV host nga kunluyag ni President Marcos Jr. nga maangkon sang maayong legasiya o kon makaangkon sang maayong nga legasiya ang ngalan sa ni dapat iya nga ipapreso ang mga kawatan kag ginpatod sini nga nagabantay ang mga pumuluyo nga nagalaom nga iya sundon ang ginmando sa mga pumuluyo nga amo ang nagsuweldo sa mga nagatrabaho sa gobyerno lakip sa iya. Dugang pa ni Vice Ganda nga tapos na ang panahon nga nahadlok ang tao sa gobyerno kag dapat ang gobyerno ang mahadlok sa tao nga among mas gamhanan kag hindi ang mga nagapungko sa puwesto. Las 6:54 sa aga, sa imo nga problema sa panit, ang habon ka DTX Beauty Soap. Nagatap na sa body odor, acne, whiteheads, blackheads kag punggod. Kag para nga wala sang ang sodang ilok, Sir Erix Gallego, Sir Reno Olinsaga kay Ma'am Teresa. Gamit ka mo sang deodorant ka organic, Clinica Deo Fresh. Ang balitang extra special ginadulong sang Klinika Spore Biotics sa Germany. Sa wala ginalauman, nakita ang isa ka salakyan nga nakapark sa garahe sa ini ang ginademolish sa Frankfurt, Germany. Ang salakyan nakagarahe sa mas sobra 20 ka tuig. Sang i-report sa tag-iya nga nadula sang 1997. Subong man nagwa nga nalipat lamang ang tag-iya sang iya gin parkingan kag gin report ini nga gin karnap. Apa nagpabilin sa garahe ang salakyan sang malawig kay tinuig Sir Dan Calvo, Pastor Bobby, nga kaangay nga nagahulat sa iya tag-iya tubtob nga nakita ini. Subong lamang nga tuig samtang ginapatigayon ang garage demolition. Ginapatiyan nga ini ang ginakabig nga longest parking fail nga natabo. Maning budlay kon hindi bala matanggap ang ita, bangga pang ita bala. Tintong akon nga sinilas man. Tintoy akon nga ansuhos man, nanti para ko man.
Inakon hindi matanggap pangita Sir Eric Gallego, Sir John Lee. Kung baga ni pangita mo gina. Ara man ang lis garahe. Okay, imposible Bishop do, no? Okay makita, no? Mama Gingging Abilosa, good morning. Franz, tulog ni Wato, kaway klase. Lori Abadonyo de la Cruz. Ma'am Lori Abadonyo de la Cruz. Ano hay ginabuto nyo man? Hindi ka mo kapili din sang tumandok. Kung itulugan tinyo ka inyo da nga Yorme Bambing Gaser sa Dorillo Street, Pasay City. Good morning. Yari pa gid ang latest nga mga lugar nga nag-inform nga wala sang klase para sa ihibalos ang mga nagapamati sa sining oras. Ang Banwa sang Alimudjan kag Sara wala man sang klase. So sa mga nagapamangkot nga taga Sara, may nag-message diri kay nagapamati sa K5 News FM Sara, wala sang klase. So once again, i-rundown ta ang mga lugar, LGUs nga suspended ng klase. Iloilo City, wala klase from preschool asa sa senior high school. Ang cancellation of classes sa college or sa universities depende na ini sa presidente or administrator sa eskwelahan. Wala klase sa Oton, Leon, Leganes, Tubungan, Alimudyan, Duanyas, Sara, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Hordan, Guimaras, Cabatuan, Mina, Badyangan, Banate, Barotac Nuevo, Concepcion, Igbaras, Gimbal, New Lucena, San Joaquin, San Miguel, San Enrique, kag New Lucena, wala sang klase. So far, amoy ning mga nagpahibalo diri sa aton, and bantayan ninyo sa Foro de los Pueblos ang dugang announcement sang cancellation of classes. Cherry Jean Dividor, good morning. Sir Fred Pasgala, wala klase sir sa Saraga. Sa Barotac Nuevo, Manong Moreno Bayuran, Sir Danilo Bayuran, why klase? Mami Buday, paturugan mga bata dyan. Ray Kermintia, Jean Ray Siman, Bambing Gaser, good morning. Sa akon kalisod, nagpanawag ako sa Dios, kagin sabati ako, paagis na maghilway sa akon. In my distress, I prayed to the Lord, and He answered me and rescued me. Psalm 118 verse 5. Forget the things that happened in the past. Do not keep on thinking about them. Pero hindi na ninyo sagi paminsar ang mga nagligad. Isaiah 43 verse 18. And God will generously provide all your needs. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. Kag ang Dios sarang makahatag sa inyo sang sobra pa sang sa inyo mga kinanglanon. Agod indi gid kamo pagkulangon, kag permi pa kamo makabulig sa iban. 2 Corinthians 9 verse 8. This is the word of God. Ma'am Aisha Ahmad, kay Toto Ran sa Habilosa, Sir Liam Will, good morning sa inyo. Tumara kamo sang D3 Bio. Magpamati sa Health Alert, Ted Aujero, Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.